sa iyang pag-encourage. Sakay Tito nagsulat diri sa Tito Kapitulo 2, versikulo 1. Kag nagasiling sa English, "But as for you," which means, "For you, Titus, teach what accords with sound doctrine." Si Tito gin tudloan kag gin encourage ni Apostol Pablo nanungod sining gitawag naton pagtudlo sang sound doctrine. Ano inang kaulugan sinang sound doctrine abyan? Iya nga ihambal, itudlo ang mga pagtulunan nga magaresulta sa ginatawag naton healthy espirituhanon nga pagkabuhi. Inang pulong nga sound, no? Nagakaulugan, it means to be well, to be in good health. Nagatudlo ini nanungod sa mga Kristiyanon nga may matarong butanan kag Diyos nun nga sahi sang espirituhanon nga pagkabuhi. Nagakabuhi dira sa bugay sang Dios. Kag nga nagtugyan, nagsandig, nagsalig dira sa aton Ginoong Hesukristo. Si Apostol Pablo kon aton usisaon nagahatag sang mga encourage o sa mga inspirasyon sa mga alagad sang Ginoo. Diri sa ginsulat sang apostol nga si Apostol Pablo, nagtudlo siya sa kay Timoteo nga kinahanglan ngang iya nga pagkabuhi nga matarong butanan kag Dios nun. Kay amo ina ang mahimo sinang bugay sang Dios. It is indeed very important for Titus to teach healthy, correct, and godly doctrine. Amo ina nga ang amo nga pagtudlo maga-encourage sa kay Tito sa pagtudlo una sa mga tigulang nga mga lalaki, ikaduwa sa mga tigulang nga mga babae, ikatatlo sa mga pamatanon o lamharon nga mga babae nga may mga bana, kag ikapat sa pagtudlo sa mga lamharon nga mga lalaki, kag ikalima nagatudlo para sa mga ulipon during the time sa mga slaves. Kag gitawag ini gani mga slaves nga naghigugma sa ila mga galon nga bisan may kahilwayan na sila. Pwede na sila makabiya sa ila mga agalon sa gihapon, nagpabilin sila sa ila mga agalon. Ginatawag ina sila nga mga bond slaves. So, ining sound doctrine nga itudlo ni Tito maga-encourage sa mga tigulang nga mga lalaki nga nagasiling diri that they will be sober-minded, manginbut-anan, dignified, mga talahuron na masahi sa mga kalalakinan, makapugong sa ilang kaugalingon, sa ilang kaakig, makapugong sa paggasto sa ilang kwarta, kag bisan pa sa pagkabuhi sa ilang mga appetites, ang ilang appetite sa pagkaon, appetite sa pag-inom, appetite sa paghulid sa ilang kaugalingon nga asawa, makakontrol sila kag mangin sound, healthy, husto ang ilang mga pagsalig o pagtuo. Sound in the faith.
sound in love, and then sila malig-on, steadfast sa ilang mga tinindugan, sa ilang mga tinuuhan. Ang masubo abyan kay madamo sa mga kalalakinan nga dugay na nga sila gintudluan sa gihapon ang ilang kabuhi supak sa ilang nga ginatuuhan. Ang ilang nga ginahambal hindi suno sa ginhambal ka ginatudlo diri sa Balaan Kasulatan. Importante gid man ining ginatuwag nga sound doctrine nga aton nga pagasaligan, aton nga pagatuuhan, kag aton nga igakabuhi. Ining Balaan Kasulatan nagatudlo ini hindi lamang sa pagsugata sa ginakinahanglan sa aton panguna-una intellectually. Nagatudlo man ini sa aton kung paano kita magkabuhi spiritually, socially, domestically. Inatudluan kita kung paano kita magpakigrelasyon sa aton kaugalingon nga spouse. Kung aton nga usisaw ng Balaan Kasulatan, ara dira ang mga panugyan kung paano kita magkabuhi subong bana, subong mga tigulang ng mga lalaki. And then, pagtulunan para man sa mga older women sa verse 3, older women likewise are to be reverent in behavior. Ang isla sa Crete, may grupo sa mga kababaynaan nga mga palahubugan. Kagatungod sina, grabe ang ilang mga paghambal, mga pasipala, mga pamuyayaw, siling dito, not slanderers or slave to much wine. Mga babae, pero sa gihapon sila mga palainom kag mga palahubog. They are to teach what is good. Itudlo nila, pinaagi sila hambal kag pinaagi sila kabuhi. Ang mga young women, anuman ang buhaton sa sining nga mga tigulang nga babae, to train the young women to love their husbands and children. Kay masubo kag kululbaan abyan nga magatudlo sa mga young women nga mga married, amo ang isa ka pamatanon nga pastor. Kag basi may problema ang inang pamatanon pero married nga babae, kag maghibi-hibi dira sa dughan o kung sa abaga sang isa kalamharon nga pastor nga si Tito, kay basi mahulog siya sa pagpakasala. Ang magatudlo sa mga young people nga mga babae, amo ang mga older women. Kag ang magatudlo sa mga older women nga mangin discreet, mangin dignified, respectable, mga babae nga makapugong sa ila kaugalingon, sang ila bakba, sang ila appetite, bisan pa sa pag-inom. Amo si Tito ang magatudlo sa ila. Preventive ang isa ka instruksyon diri ni Pablo sa kay Tito. Siya magatudlo sa mga older women to love their own husbands. Agud nga si Tito hindi na magtudlo sa mga younger women, mga younger wives. Kay basi sugiran siya sa ilang mga sekreto, sa ilang mga sala, kag nga maghibi-hibi, kag siyempre basi mahulog sa pagpakasala. So amoy na abyan nga importante nga si Tito magatudlo sa sining nga mga bagay. Importante nga aton hangpon kung ano inang ginatuwag nga sound doctrine. Nagalin sa Balaan Kasulatan. Ang sound doctrine, abyan, amo ina ang
magaresulta sang matarong kag Diyos nun nga say sang pagpangabuhi. Sound doctrine leads to life, meaning godly life, righteous life, a life that is self-controlled. Kung ano gani ang imo ginatuuhan, magagwain na sa imo nga kabuhi. Kung ang imo ginatuuhan, mga kalibutanon, mga butang binastos, siyempre magaresulta ina sang hindi matarong kag bastos nga klase sang kabuhi. You act what you believe, or you behave what you believe. Busa si Timoteo magatudlo sa sining mga bagay. Karon ang mga pamatanon nga mga babae siling diri, to be self-controlled, pure, working at home, kind, and submissive to their own husbands, that the word of God may not be reviled. Kay ang masubo kay ang mga asawa nagakugos ang bata pero dito sa balay sang iban kag magsigi istorya ang muna subong, no, ang ginatuwag nila nga nagakutso-kutso, hindi na makaasikaso sang ila balay mismo, hindi na makapanglaba kay sige lang istorya na nungod sang kasilingan, na nungod sang iban nga mga tao. Now there is a verse 6, likewise urge the younger men to be self-controlled, and then show yourself in all respects to be a model of good works. Ining pamatanon nga pastor nga si Tito, kinanglan siya ehemplo, huwaran siya nga lalaki para sa sining mga lamharon nga mga lalaki. Kag kinanglan ang iyang kabuhi nga matarong, modelo sa maayong buhat, kag sa iyang pagtudlo kinanglan tungod kay siya may sound doctrine. Ang iya pagtudlo may integridad kag may dignidad. Nga siling diri ni Pablo, sound speech that cannot be condemned, so that an opponent may be put to shame, having nothing evil to say about us. Ini si Tito, kung matarong ang iya kabuhi, panguna-una, mangin matarong man ang iya mga pululungon. Tungod kay matarong ang iya mga pululungon, matarong ang iya mga pululungon, abyan, siyempre, wala sing mga kritisism sa iya nga pulong, sa iya kabuhi, sa iya nga paggawi. Para diri sa mga ulipon or bond slaves, sa verse 9, bond servants are to be submissive to their own masters in everything. They are to be well-pleasing, not argumentative, not pilfering, but showing all good faith, so that in everything they may adorn the doctrine of God our Savior. Kung sa aton pa, tungod kay may mga ulipon nga nagsalig man sa kay Kristo Jesus, kagang ila galo nagsalig man sa kay Ginoong Jesucristo, hindi nila abusaran nga utod na kami sa Ginoo. So, pwede na sila maka-argue, pwede na sila makareklamo, kag nga, anyway, mag-utod man kami sa panimalay sa Diyos, kuhaan ko lang ni Anay ang mga sinsilyo dere, sakop naman kami sa isa ka dako nga pamilya sa Ginoo, so, mag-utod naman kami. Pwede na ko makapangwa-kuha dere sang kwarta, ari dere sa lamisa. And then,
Siling diri sa katapusan nga bahin sang verse 10, showing all good faith, so that everything they may adorn the doctrine of God our Savior. Ining doktrina sa Ginoo ang mga pagtudlo diri sa Balaan Kasulatan, mangin matahong ini sa panglantaw sa kabuhi, no? Sang mga Kristohanon nga nagasubay, nagasunod, nagapasakop sa pulong kagabubuton sa atong Ginoo. Kabisan pa sa iya mga pamaagi, ways, kay lain kita abyan sa mga tao sa sininga katilingban sang mga katawhan sa kalibutan. May paglaong kita. Biyaan nato ning aton balay, biyaan nato ning mga pagkabutang naton sa sininga kalibutan. Nagahandom kita sa pagsugata sa aton dako nga Dios kag manluluwas, bersikulo 3 sidrio, waiting for our blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ. Sa pagkamatod sa sininga kalibutan, may mga kalingawan man, mga tarong, kag maayo nga mga kalingawan, no? Pero madamo sa mga kalingawan nga siling diri sa Sinibuano, kahilayan, kalawayan nga mga sahi sang kalingawan. Ang handom kag tingwa sini nga mga kalingawan, amo lang niyo, lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. Amo ina ang ginahandom kag ginatingwa sa mga tao nga masugata. Ilagid experiensyahan ini nga mga bagay bisan ini nagasupak sa kasuguan sang Dios. Pusa subong nga mga Kristohano ng aton panglantaw is beyond the grave, beyond this world. We are anticipating for that blessed hope, blessed meaning bulahan kag malipayon nga paglaom. Ang pagpahayag sang himaya sa aton dako nga Dios kag manluluwas nga amo si Ginoong Hesukristo. Masadya ina nga pagtililipon kag pagkilitanay abyan sa tunga sang mga kasubo, sang mga kalawayan nga nagaluntad sa sininga kalibutan. Malasakit na ang mga tigulang, nagasakit na ang ilang mga tuhod, madamo na sa mga depikto ining aton lawas. Tungod kay nagsulubra na. Nagsubra na ang protein, nagsubra na ang sugar, nagsubra na ang tambok sa aton nga mga lawas. Kag tungod sina nagahatag sang sakit o kung masakit sa aton maluya nga mga lawas. Tiano pagid ang aton nga ginahandom sa aton kabuhi. Hindi lang nga kita makakita sa aton Ginoo. Personally, gusto kita makakita sa Ginoo hindi pinaagi sa kamatayon. Gusto kita makakita sa Ginoo pinaagi sa pag-submit sa aton sa sininga kalibutan. Kay dalon kita dito sa himaya. That's what we believe. 1 Corinthians 15:51 up to 53. 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 through verse 18. Amoy ning aton ginatuwag blessed hope. Kag mientras nagahulat kita sa sina nga klase sang pagkabuhi nga magasugod sa pagsubmit sa Ginoo sa aton. Kami nga mga alagad sa Ginoo magatudlo sa inyo sang sound, healthy, good, right, holy doctrines nga magaresulta sang godly demeanor or behavior. Amo no, sound doctrine,
healthy teachings would result to sound behavior, sound way of life or lifestyle. In between sining sound doctrine abyan kag sound behavior, amo ang obedience, amo ang submission sa Ginoo. May ara mga pagtudlo abyan nga once you have that sound doctrine, mangin sound man kuno ang imo behavior. In between abyan dira, amo ang taytay sang ginatuwag obedience, kag ang taytay sang pagpaubos, submission. Madamo sa aton nga mga kasimbahanan, no, mga abyan nga nagasunod sa sining aton nga programa. We are with the Fellowship of Fundamental Baptist Churches. Sound ang teaching sang pastor. Kag-ara dira ang dugay na nga mga Kristiyano nagapamati, especially kada Domingo. And yet their lives are not different or distinct from the lives of people outside our churches. Why? There is no obedience. There is no right application to what they have heard during services or worship services, delivery of the messages. So kabay pa kuntani nga ang inyo nabatian nga sound doctrine magaresulta sa matarong nga kabuhi sa mga older men, sa mga older women, sa mga younger women, sa mga younger men, and then sa mga helpers, sa mga maids, sa mga ginatawag naton mga errand boys dira sa aton nga panimalay. Magapangamuyo kita. Diyos nga balahan, madamong gid nga salamat that we have the Bible, that we have the source of our teachings and messages. Messages that are sound, that are healthy, messages that are right, good, messages based on the truth nga makuhaan namon sa mga pagtulunan sa amon nga pagkabuhi. Giyahay kami sa sininga adlaw o Diyos sa amon nga paggawi, pagsinarayo, sa amon nga pagkabuhi, pagtrabaho, kag pag-alagan sa imo. Ilikaw kami o Diyos sa pagkaulog sa pagpakasala, na ano man nga mga tentasyon nga nagaabot sa amon kabuhi, kabay padumdum kami sa imublan ng Espiritu nga gusto kami nga magkabuhi nga malipayon. And that joyful and glad life is the result of our obedience and submission to you. Bless us now in Jesus' name, in Jesus' name, our blessed Savior and Redeemer. Amen. Abyan madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsunod sa sininga aton nga programa. Wala kita karon sa Bae City, nagapasalamat ako sa gihapon nga si Neri Linatan, nagatanaw, nagapamati. Dira man sa kay Daffodil Mawali, Ma'am Hanits Villarobia, Engineer Victorio Himoto, my classmate. Good morning.